Hi! Kamusta na? Nangalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Sunset Swim for Men and Women. Iyan siya ni Luciano. Pwede pang lalaki, pwede pang babae, pwede para sa tanan. Kag tanan nga pahamot muna akong tulokon. Kag extract the perfume ni siya, botang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mahamot kag matamis nga citrus. Amo na siya kusimutan. Angay siya sa mainit ka panahon. Ang temperatura nga para siya is between 80 to 100 degrees Fahrenheit o kung 27 to 38 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang, isa lang kalinya sa mga nota. Kag ang mga nota ay Mandarin Orange, Sicilian Orange, kag Bergamot. Ang Mandarin Orange matamis nga citrus. Ang Sicilian Orange matamis man nga citrus nga dumi pagkapumelo man na siya. Tapos Bergamot nga mahamot nga citrus na. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. So daso naman, bye-bye!